Ang isa kamalang matao, si Albert Einstein, naghambal nga aton tunan leksyon ang nagligad ang kahapon. Kag ikabuhi ta ang sa subong nga adlaw, kag aton tagaan paglaom ang buwas damlag. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pag-sit-in sa atong leksyon. Isa ini kay lunggo o kon hiligaynon nga version sa atong weekly Sabbath School lesson. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, atong inyo masunsun nga host sa sining atong programa ang pagtuon subong. Kag-ari ang atong duwa ka mga haligi sa aton nga iglesia kag diri sa aton nga School of Theology diri sa CPAC mga kuturan. Wala sang iban ako nung napakilala sa inyo si Dr. Leopold Balijon. Siya ang aton Vice President for Student Administration diri sa CPAC. Kagisaman siya sa aton manunodlo sa School of Theology diri sa aton kuliyo. Pastor, may adlaw sa inyo. May adlaw sa inyo, Dr. Tomado and Dr. Montaño. What a privilege sa pag-tuon sang leksyon mga kauturan upod ang akon mga professor diri sa sipak sa una mga kauturan nga amo man ang mold sa aton nga mangin isaman sa mga manugpangabudlay sa atong iglesia. Mga kauturan sa Luzon, Visayas, Mindanao kag sa iban pa nga mga countries nga nagasunod sa aton programa, kami gid nagapangayo sa katahuran kag nagapasalamat sa inyong support sa aton nga media ministry. Ginakalipay namon nga aton ini pakigbahin sa aton iban nga kauturan bisan pa sa aton mga kaabyanan agod nga sila man mangin makaangkon sa pagpakamaayo samtang sila nagasunod sa aton. Thank you again, Dr. Leopold, Pastor Leopold. Sa mga pagmensionan nga kami ni Pastor Montaño, Dr. Montaño, imo mga manudlo sa una sa aton pa, Dok. Gulang na kita. Duwato na kita. Pagduwato na kamaturan. Kaya ano pala, kaya saludar kita. Siya yan, Vice President, kita yan, mga ultimo na lang sa CPAC. Ay, kaduan ako nga pakilala mga kauturan, si Doc Pastor Victor Montaño. Siya ang aton nga Dean sa School of Theology diri sa CPAC. Doc, may adlaw sa imo. May adlaw, Doc Tomado. Unta mo salamat sa gayon ginhatag nimo nga kita makapartisipal sa ning aton nga pagtuon subong. Kag akon manginatamyaw ang aton mga viewers nga nagapamati. Madamong salamat sa inyong panahon kag sa inyong prayers para sa pagtuon naton subong. Yes. Lesson 13 mga kauturan, The Triumph of God's Love. Para ini sa Hunyo 22 tubtob Hunyo 29. Kabay pa nga mataptapuson na naton Doc Vic and Doc Leopold ang great controversy nga leksyon naton sini nga quarter nga ginsulat ni Pastor Mark Finley. Kapang sa hindi pa ato na idukong atong mga ulo, mga muyo kita. Sa sini nga tiyon, yari kami Ginoo nagapalapit sa imo. Una best nagakilala, nagapasalamat sa imo pagka-Dios, sa imo pagkadako. You are the creator, the owner of the whole universe. Apang ikaw Dios man nga magasulod sa amon tagsa ka mga tagipuson. Kabay pa, ngay mo kami buligan sa sini nga pagtuon, sa sinigin nga tiyon, sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunubos. Amen. Amen. Akong pangabayon si Dr. Leopold pagbasa sa aton sadsaran nga teksto.
Kung may ara kita mga Biblia, mga utod, pwede kita makasunod sa pagbasa sa aton nga teksto. Makita sa Bugna, Kapitulo 21, versikulo 3 hasta 4. Naghambal, kag nabatian ko ang mabaskog nga tingog, gikan sa trono nga nagasiling, yari karon ang kayang-kayang sang Dios upod sa mga tao. Magapuyo siya, kaupod nila, kag sila mangin iya katawhan. Kag ang Dios gid magaupod sa ila. Pahiran niya ang tagsa kaluha sa mga mata nila, kag wala nasing kamatayon, ukon kalisod, ukon pagibi, ukon kasakit pa, kay ang tanan naunang mga butang nagtaliwan. Yes, salamat. Amo na yung mga kultura na aton leksyon sa sininga simana. Doc Vic, ang aton palaabuton. Kag sa akon nga pag-review sa aton leksyon, may isa ako kapulong nga amugin ang sentro sa aton pagtuon. Ini yung ginatawag sa English, hope, o kon sa Ilonggo, paglaom. Doc Vic, nga ang ginatagaan kita paglaom, ano ang aton ginapaabot, kag nga ang ginatagaan kita sinisang entusiasmo, nga tanaw naton nga may paglaom kita. Ano ang sitwasyon subong? Thank you, Dr. Mado. Ang paglaom, isa ini ka antisipasyon wala sa tao. Yeah. There's something better. Yes. Nga ginapaabot. Ginapaabot. Given the context ng great controversy. Yeah. Ato na balaan, ining kalibutan, puno digit sang mga pag-antos, kasakit. Nagakinahanglan kita sang sabat kung nga aman, gaalabot ini sa aton. Ang masami na itong sabat nga may inaway sa langit, may kagining inaway, nagpadayon dari sa kalibutan kag kita napiktuhan so paano ini matagaan sang kasudbaran ang Ginoo naghatag sang solusyon kag ini nga solusyon amo ang atong gina-anticipar atong ginalaom something better nga sa biyak sing sufferings nga ginabatyagan naton ara may ara gid sang dako nga pag-asa. And that's correct. Kaya ti ari kita sa kalibutan na puno sang kalisod, puno sang kasakit. Nga daw malubos na bala kita, nga daw ay nagit kita sang tsansa pa. So aton leksyon nagatag sa aton nga there is hope beyond the clouds. Yes, Doc Leopold. Kung ikaw pigado, ang imo paglaom nga base sunod nga tuig magmanggaranon ka na. Kung ikaw man nagamasakit subong, nagalaom ikaw nga base sunod nga bulan maayo na imo masakit. Kung ikaw wala pa sang nobyo, nagalaom ka nga sunod nga bulan base may mga luyag sa imo. So ang paglaom nagadala ini sa imo daw makina ini siya nga nagadala sa imo to move forward. So, sa introduction naton, may mga dalagko yang mga tao nga nagsulat sila nga ang paglaom Doc Tomado and Doc Montaño tama ka importante. Kaangay sa mention nimo kay na si Einstein nga dapat may ara kita paglaom sa aton buwas. Si President Roosevelt nga naghambal siya, we have always have hope. Kinanglan may ara kita paglaom. Kag ang iban pati sa akon Doc, amo man nga gid pangasawa ko si Ma'am Ivy Hope. Para may paglaom But ang Dios magahatag sa aton sa paglaom subong nga semana samtang kita magatuon siya nito. Yeah, and that's correct. Kay kung wala paglaom, wala gid kita. If we don't have any excitement in the future, tiya man ano lang kita di man, wala gid kita. Very challenging aton kalibutan. Yes, ang aton nga Sunday nga leksyon, Doc Vic, aton padayon pamangkot, hope in the time of trouble. Ano diri ang core gid sini sa aton nga leksyon? Ang Biblia, Doc Tomado, naghahambal nga ang mga katawhan sa Dios may ara sang isa ka kahimtangan nga mag-abot. As we move towards the end of eschaton, nga among ginatawag nga time of trouble. So din ang iyang mga katawan may ara gid sa mga pag-antos kasakit nga mabatyagan gina atubang
Kag ini na hambalan diri sa libro ni Daniel, sa Book of Revelation, even in the Book of Jeremiah, nga mayara sang adlaw sang kagamo, samtang nagapalapit na kita sa ginatawag nga close of probation. Ning close of probation amo ini ang isa ka sitwasyon nga ang atong Ginoong Hesus naguntat na sa iyang pagmisteryo dito sa langit, being our high priest. Subong padayon pa siya, mayara pa sang kaluwasan nga atong gina experience ng grasya sang Dios sa harap apang magaabot ang adlaw nga magauntat na ang ministeryo sa atong Ginoong Hesus. Magauntad man ang pagministeryo sang balaan nga espiritu sa bilog nga katawhan, kundi magafocus siya sa iyang mga katawhan. Kag ang work man sang amay may ara man sang katapusan, being God of love, you will come as a God of justice. So dako gid ini nga trouble nga maabot aside sa pag-untat sa ministeryo sang Trinitarian persons in the Godhead. Ang mga kaaway sang Ginoo ara man ang panibasig niya agud nga tapuson ang katawhan sa Ginoo apang nagahambal ang Dios aton nga bisan sa pihak sini nga dako nga gumuntang, dako nga problema, iyara ang Ginoo nagapadayon sa pagbantay kag padayon nga amuma sa iya nga mga tawhan. Bisan pa naguntat ang pag-mediate sa aton sang Ginoo during the close of probation, that's time of trouble. Ara man gyapon ang Ginoo, hindi kita gipabayaan sa Ginoo, iyara man gyapon siya sa aton. Before si Doc Leopold, ang istorya nagahambal sa aton, labi na ang istoryalin sa Biblia na damo sa ilan na agyan, may 400 years slavery ang mga Israelino dito sa Ehipto, and then may plagues, may kalalatan nga nagabot, but yet God still take good care or took good care of His people na kuha sila from Israel, from Jerusalem to Babylon, but yet after 70 years there was hope, there was amuna. So amo man ang mga kulturan nga magabot ang tiyon kay sa katapusan, Doc Leopold, grabe pagid kasingkal ang buhaton sang kaway. Kay ti bala niya lapit na lang siya matapos mo. So himo niya gid, but let's not be troubled, amo ning ginasiling. Nga in times of trouble, let's have hope, and the hope is in Christ Jesus. Yes, Doc Leopold. Ang klaro mga kauturan ang explanation ni Dr. Tomado and Dr. Montaño. Akon nga pamangkot na lang siguro, ano ang preparasyon nga aton nimo? Yes, and that's correct. Anong preparasyon naton ngayon sa mga trouble nga maabot pagkatapos ang pagsangyaw sa mga balita, may close of provision, tapos ang close of provision may abot ang 7 plagues. Pero sa panahon sa Egypt mga utod, nag-abot ang plague sa ila, hindi kita magkakulba kay kita nga katawan sang Dios, may lugar nga kung sa diin ang Dios nag-deliver na sa iyang mga katawhan. Yes. Nga hindi kita makaangkon sang sini nga mga kalalatan. So ang aton himuon, ano nga mga preparasyon ang aton himuon? Ang aton leksyon mga kauturan, naghambal lang gid siya ang preparasyon sa final trouble nga aton himuon mga utod, abi naton ano? Personal nga relasyon naton kay Kristo. Kay Kristo. Amo lang gid na mga kauturan nga aton himuon. Kung isa sa simbahan makapuro panago pa kita, kung ngamuyo man ta, magluhod man ta, magkanta upod man ta kanta. Pero mga kauturan sa panahon sang final trouble, hindi na yan siling makabit kaya sa tiil sang pastor o sa imo tatay ng elder. Hindi mga utod. It's a personal relationship nimo sa imo Ginoo. Kag hambal diri mga kauturan nga adtong mga tawo nga hindi makaangkon sang kalalatan, adtong mga ngalan nila nasulat sa church record, I mean sa Book of Life. Ang akon Doc,
Di ba? Tapos tatugmaw, isulat man aton ngalan mo, diri sa church record sa simbahan. Mga utod, hindi naton paglangulanguhan, nga kung kaisa, makasayop man kita, hindi man ta perfecto, mahambal kita ti, kung madisiplina kita, mahambal nga, Ginoo man yan kabalo sa akon nga kaugalingon. Panasayod ako panason mo. Mga kauturan, halalungan ini nga mga butang kay nga aman konektado ini sa langit mga utod. No, amo na nga sa panahon nga ag-abot ang kalalatan, magaluwas kita iya adtong mga ngalan naton nasulat sa libro sa kabuhi sa Ginoo. And that's correct. Kaga akong dugangan Doc Vic, Doc Leopold. Damo sa mga katawan subong nga nagapaabot sila nga may mga persecution, may mga paglagas, may mga ano nga buhaton sa kaway ti makadto sa mga lugar dito kuno sa Mindanao, sa dalom sang Mountain View may cave dira nga pwede ka panaog ti diri makadto to sa mga mariit nga mga lugar sa mga bukid-bukid, mga kauturan nami man na siya, pero ang aton pinakasigurado gid is our relationship with Jesus. It is only because with Jesus may safety kita. Hindi kay manago kita sa kundiin nga mga kapuong-pungan nga ang GPS subong kita ka na bisan diin kaya kita ka na bisan dulong kita ka. Yes, Doc Vic. May harap pag isa ka pagtulunan bala Doc during the time of trouble sa panahon ng kalalatan. Nga tungod kay ang Ginoong Hesus nagbiya na sa iyang akuan sa iyang high ministry. Wala na sa mediator. Therefore, tungod kay wala na sa mediator, kitaya nga mga tao. Nagapati ang iban sila. Na tungod kay wala na sa mediator, makatindog na sila sa ilang nga kaugalingon, pinagi sa ilang kaugalingon nga pagkamatao. Makatindog na sila. So more on self-righteous bala tungod kay na-fix na ang ilang relasyon sa Ginoo. But always remember that when God did biyaan sang Ginoong Hesus ang iyang mediator activity, ang Ginoo yara manggihapon sa aton. Hindi manggihapon kita magatindog sa aton kaugalingon, kundi pinagi man sa bugay sang Ginoo kita makatindog sa aton nga kaugalingon. Kaya Mateo 28:20 nagambal nga He will be with us until the end of the world. Bisan pa sa sina nga panahon ang Ginoo nagabulig sa aton pinagi sa bala ni Espiritu nga masarangan naton nga tindugan ang panahon sa kalalatan nga mag-abot sa aton. Amen. And that's correct. Sa Monday, Pastor Leopold, hope in Jesus' soon return. Let not your heart be troubled. Ye believe in God. Ano ang sintuloy? Kanami sini nga mga paglaom. Kanami gid Doc no nga naghambal siya nga ang Dios kaya sigurado nga magbalik. Kay sa kada 25 kabilog nga mga bersikulo sa Biblia, nagahambal gina-mention gid ang pagbalik sa Ginoo. Pagbalik sa Ginoo. Mabalik kaya si Kristo mga kauturan. Nga aman, nami magpamangkot, nga mabalik kaya si Kristo. Tungod mga utod kaya hindi ining aton puluyan. Hindi kita mag-star sa sining duta. Ang aton matuod nga puluyanan, magabakasyon lang kita sa langit sa sulod sang 1,000 ka tuig. Kag tapos maga-star kita sa bagong langit, bagong duta forever for the rest of our lives. So, why Jesus will coming back, nga mabalik siya, agod dalon niya kita sa matuod naton nga puluyan. This world is not our home. Kanta na sa mga bata. So, mabalik, mga kuturan, if there is a promise that God promised, nga sigurado gid nga matuman, it is His coming back. Ang iyang return. Kay, tiya mo na siling mo nga, sa every 25 ka mga bersikulo sa Biblia, ang isa gidaraya is Jesus of Christ coming again. So ang Biblia puno sang tema nga si Kristo mabalik liwat. And that's our hope. Yes, Doc. Isa ka nakit-an ko nga dinalan. I really surprised about second coming. Kari magakari ako. Ginbutang ini sang ni Juan sa Bugna, Kapitulo 16. In between sang 6th plague and 2nd plague. 7 last plagues.
Dok, naghatag siya sa isa ka mensahe nga magakari atong Magani. So, makita, mabutang na ito nini sa ginatawag ng Great Controversy thing. Because during the sixth plague, gid ang kalalatan. Magani. Gid ang preparasyon sa grabe nga preparation. Because seventh plague will be after seventh plague, will be the coming of our Lord Jesus Christ. Ini naghatag sa aton sa paglaom in this Great Controversy thing. Nga, bisan sa diin pa kita, bisan iyara pa kita sa ikaanong hambak kalalatan kalalatan nga panahon na bilong, let us always remember na may ara ta sang paglaom, iyara ang promisa sang Ginoo nga siya magkakari, di ba? Yeah, and that's correct, mga kauturan. And then another thing, mga kauturan, nga we are excited is about the millennium. Yeah, 1,000 years. Ini siya, sa hindi pa na ako niyatag kay Doc Leopold, ini mga kauturan, bakasyon lang ni. Because, sa mga nabalkay na, heaven is not our home. Nakanta kita nga, this world is not our home. Tiga refer sa langit. Ang langit ya puluyanan sang Ginoo na sang Dios. Pero tagaan niya kita pribilyo nga makakadto kita sa iya puluyanan. And then magkabakasyon kita dito sa sulod sang 1,000 years. And after 1,000 years, balik kita diri sa duta, but new earth na. And then diri na kita mapuyo sa walay katapusan. Yes, Doc Leopold. Ang millennium, mga kauturan sa Biblia, ginhambal diri nga sa Revelation 19, dira gin portray ang glorious coming of our Lord Jesus Christ. Ipakita kung pagsugod sang millennium, pag-abot ni Ginoong Hesus, dira magasugod man ang 1,000 ka tuig, and then laragway gid dira ang glorious coming ni Ginoong Hesus upod sa mga angeles sa langit. Kung ganing kisa kung may namian kita nga ginatanaw, daw tanan nga tao sa kalibutan nagatanaw gid dira, pero sa pagbalik sang Ginoo, mga kauturan, gabi man na o ano man ang gulpi na masanag ang bilog nga langit, mga kauturan, and Jesus will come. And then after dira, mga kauturan, sa Revelation 19, pagka Revelation 20, dira na again saysay ang period of 1,000 years. Kag makita man naton dira, mga kauturan, again mention nga si Satanas gapuson sang chain of darkness, kag gigapos ang circumstansya, dokutan nyo, no? Kag botang balon sina kay sa sulod sa 1,000 ka tuig, wala na siya sang may matintar pa. Yeah. Millennium on earth, tanan patay, ang buhi lang Satanas. Kag diri siya gapuson may, ang Biblia nag-mention about bottomless pit, pit, nga diri lang gid siya maibutang sa duta, nga hindi siya katin, way na sa sang tintaron. That's the penalty. Doc Vic. Kinanglan mahibala nato ni Doc Tomado kay may mga pagtuon subong sa millennium nga sikuhi sang ginagawa sa Biblia. Yeah, correct. Nagapati sila nga ang millennium, there will be a millennial peace nga matabo since aton kalibutan. Panimbasog sa mga madamo nga katawhan nga may ara bala sang kalinong nga matabo through the United Nations, through our efforts. Yes. Amo na siya. Hindi lamang ang iban magkatudlo after sa rapture, may ara man sa ginatawag nga millennium sa panahon nga makabalik na ang mga Israelis dito sa ilang lugar. There will be a millennial peace. So everything of this teaching, ang millennium dirigid sa luta. Pero ang ginahambal dira sa bugna sa pinadayag Revelation sa Revelation 20 nagahambal nga ang millennium, it is a situation, a scenario na aning kalibutan during the millennium chaotic niya. Ang circumstansya mahambal to ang kalibutan is in desolate place. Kay naguba ang kalibutan kag ang mga katawhan sang Ginoo dito sa langit nagdalhon sang Ginoo. That is the kind of millennium nga kita mga Adventista ginatudlo naton ini. Kag amo nang ginahambal sang Biblia. Nga pagbalik sang Ginoo, dalon niya kita dito sa iya nga ginharian, pabakasyonon kita dito for 1,000 years while ang kalibutan desolate. Kagti si Satanas lang di isa. Nga kuhaan siya sang gahom nga magkadto kundi diri lang gid siya
Kag dili mag-contemplate siya for 1,000 years. Nga wala na siya tinter. Subong niya, gakalipay siya, kay damog inatinter niya. But that time, yes. And then, judgment in the millennium. Wow! May bahin kita. Ano ni ang aton bahin, Doc Leopold? During the millennium, ang righteous people will be in heaven. And I discovered, Dr. Mado, nga sa panahon sang millennium, by God's grace, kita dito sa langit. Ang mga butang kuno nga ginapamangkot mo diri sa duta nga hindi masabat. Dito mo ipamangkot sa Dios sa langit. Kay tanan dito isa-isa sa aton. Kag magabakasyon kita dito. Can you imagine may mga butang nga hindi ka maintindihan dito mo ipamangkot. Ano nga ang mapamangkot? Posible mga kauturan nga ipamangkot nimo. Number 1. Nga man nga wala to siya naluwas man. Pastor man to siya. Pastor man to, elder man to. Oh. Grabe man itong mangwali. Nga wala maluwas tayo na sabton ni Kristo. Kagang iya sabat mga kauturan, silang sa Espiritu stagna, sakto gid. Kisa may pamangkot man nga naluwas to siya nga daw, hindi man to, kita ko to, hindi man gito siya, pero nga naluwas. So ina, gali mga kauturan, amo na ang bahin naton, kag kita mangin kabahin sa paghukom sa panahon sang millennium. And during the millennium, Satan and his angels will reflect the effect of the rebellion. Hinoklog, magapamalandong sila sa epekto sang ilang himo sa pagrebelde sa Ginoo. And after the millennium, of course, Revelation chapter 20 dira naghambal nga sila paga banhawon liwat kag magabaton sila sa ilaman balos nga among kalayo. Doc Vic, in theological perspective. Paghukom ang hambal sa aton is paghukom sa panahon sa millennium. Kung atong tanong, paghukom may duha ka butang, isa ang proseso, ang isa ang paghatag sa reward. And during this time, this is a process. Hindi siya paghatag sa reward. Kaya ang paghatag sa reward sa mga wicked, pagkatapos sa millennium, ang paghatag sa reward sa mga righteous during the second coming. So during this time, may proseso nga pagahimon kay hambal kay ni Doc Balidyong, isa ka pamungkutanon nga magabot sa atong hunahuna. Nga aman si Pastor Tomado, si Pastor Montaño, way to sa langit nga atulog to siya. Nga kita duha, way ta. Kaya mga buhutan man to. Basi bala mo ng pamungkutanon in case bala in case na. So sabton ini sang Ginoo, may ara sang proceeding, may ara sang hustisya nga matabo. Nga aman natabo ini sa sining nga mga katawhan nga wala nakakadto sina nga wala naka-enjoy sa millennial reign sa Ginoo. So dito ang mga pamangkutanon naton matagaan sang kasulbaran. Sang Ginoo. Then we will be satisfied. And we will salute him. Nga iyang paghukom is really excellent. By the way, yes. Ang proseso sang paghatag sa reward sa mga matarong natabo during sa investigative judgment, advent judgment. Ginatanaw ang atong records kag ang reward ginhatag during the second coming. But during the millennium, ang mga malauton may ara sang proseso nga paghimuon para sa ila kung nga wala sila naluwas kag ang executive judgment igahatag sila after sa millennium. Nga ang wala sila maluwas. So, ang ginapaabot mo wala. Ang wala mo ginapaabot at totoo imo silingan nga kontra mo gid. Ang itong nakautang sa wala nang bayan ato sa langit. Nga ang naluwas naman daw hindi gini makaon sa ido. Yes, and that's it. And we will all be satisfied. May kadugang ka. Ang pinapagid siguro dara kakatingalahan pagid nga pamangkot nimo sa langit nga ara ka. Dira sa langit no makambal ka. Ginoo hindi magikutakos nga makakanto di sa langit pero nga aari ko diri ang Ginoo ma-explain sina sa imo. Yes, and that's mo na ang kanami do. May tatlo kuno ka mga surprises sa langit. Number 1, ang hindi mo ginapabot at totoo. Number 2,
ang ginapabot mo wala to. Kaya number 3, hindi ka kapati nga to kato. And that's the point. Yeah. Wala na kita panahon, Doc Vic, sa aton nga Thursday. 2 eternities. Ano ni ang duwa? Dabag ko pag Yeah, 2 eternities. Yes. Ang leksyon naghambal naton nga sin will be eternally destroyed yun yan. Destroyed. So hindi na gid magbalik paliwat ang sala. Ang mga pag-antos nga na-experience naton, ang mga kasakit, it will be forever remove away. But let us all remember nga ang maka-experience lamang sini ang mga katawhan sa Diyos nga ginuwas eternally they will be with the Lord. Yes, Doc. Ato na siya, Doc, mabasa sa Nahum 1:9, no? Nga God makes it sure nga hindi na gid magbalik ang sala. Sin will not rise again. To end siguro, Doc, sang akon diri nga part, may basahon lang ko, Doc, nga writings ni Ellen G. White diri sa Wibis sa 2 eternities. Medyo na tandog ko sini. There is a Great Controversy, page 666 to 668. Hambal Ellen White. As soon as the book of records are open, pag abri sang tulunan, sang libro mga kauturan, in the eyes of Jesus, looks upon the wicked. Ginatulok ni Jesus ang mga makasasala. They are conscious of every sin which they are committed. Gina-imagine ako mga kauturan ba nga samtang ginabuka dira ang libro, gatulok si Jesus, tapos ang mga sala nila, conscious sila sa ilang mga ginapanghimo nga sala. They see just where their feet diverge from the path of purity and holiness. Just how pride and rebellion have carried them in the violation of the law of God. Ano ayan si Jesus magtulok, no? Imagine makita mo paano mo siya ginlapas, paano ang imong pride, ang bugal nimo nagtubo sa imong hasta nga ginlapas mong kasuguan sang Dios. And there is a sunod, Doc. The seductive temptations which they encourage by indulgence in sin, the blessings perverted, the messengers of God despised, the warnings rejected, and the waves of mercy beaten back by the stubborn, unrepentant heart, all appear as if written in letters of fire. Samtang katulok si Kristo sa imo, ang mga sala mo at least do ginasulat sa kalayo. And you are forgiven. Amen. Yes. Mga utod, kadamo pagitani sa amo niya tagapang ubos na ginatong panahon, nagsobra na gani kita. Ako na lang pangiwan una si Doc Vic sa iyang last word, and then eventually si Doc Balichong. Ang bilog na timan ito naghambal sa Great Controversy, may aragid ako nga away. Ang resulta sining inaway, ang tama kalapuyot, ato na experience yan subong. Naka-experience kita sa mga kasakit, kamatayon, pagsulay, pain, everything. Sa bilog nato niya kinabuhi, pag-star nato sa sining palibutan, siguro until 90 years old pa, dira nato nabatsagan yun. Dili nato ma-experience yan kung ano kay kalapuyot ining inaway. Apang ang Biblia naghambal, sa writings naghambal, ining Great Controversy has to end. Great Controversy is ended. Kag tapuson gid sang Ginoo ining sala, dulaon niya gid forever. Kag sa tapos sini yara na ang promisa nga ginhatag sa aton. We will be with him, magapuyo kita nga malipayon, wala na sang problema. Kag paabuto nato nini kay ang Ginoo nag-promise sini sa aton. Kag ang iyang mga promisa yara gid sa katumanan daw. Amen. Yes, Doc Lupol. Sa pagtapos mga kauturan, tapos naman ng aton nga leksyon,
bilang isa ka manugpangabudlay sa Ginoo, isa ka pastor, ang amon ng gidmalayggay mga kauturan, as much as possible, likawan naton ang pagpakasala. Likawan gid naton nga makahimo sang sala. Kung may sala kita, pangayuan naton sang patawad, kag magakabuhi kita sang bag-o nga pagkinabuhi mga kauturan tungod sa pagbalik sang Dios. It's a personal thing nga mag-aatubang ikaw sa Ginoo. The triumph of God's love, mga kauturan, magapangibabaw ang gugma sang Dios sa aton, ang pagpatawad niya sa aton. Aton na ibaluan nga ini nga mga butang matapos na, kag ang Dios magabalik, kag kuhaon niya kita. That is very clear sa balaan ni kasulatan. Ang akong pamangkot mga utod, kung imo bala na ibaluan nga buwas, may batunon ikaw nga regalo, ano ang imo bala tiyagon subong nga adlaw? Maga-epekto bala ini ang imo pagpangabuhi subong kung nakahibalo ikaw buwas nga makabaton ikaw sina nga regalo? Ang atong bala pagkabuhi subong nga adlaw, maga-apekto bala ang pagbalik ni Kristo buwas o kung susunod nga mga panag-on sa aton kinabuhi? Ang Dios magapakamaayo sa aton tanan. And that's correct, mga kauturan. The triumph of God's love. Ang Diyos gugma. Bisan damo sa aton naagyan, damo ng mga pagpasipala, damo ng pagkontra sa platukuran sa Ginoo, the day will come, or a day will come, ang iyang gugma, magapangibabaw gid. Amuna ang aton paglaom. Ang aton lang buhaton, huptan naton siya subong. Hindi kita madlok kung anong matabo sa katapusan as long we are secured in the hands of God. Kabay pa, amo ni ang aton dapat pagabuhaton. Sa hindi pa si Doc Vic magpangamuyo, ako na pasalamatan ini aton ng mga sponsors, si Sister Antipas Piedad, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Jamie Trino and Anely Trino Perdido, Alex Fijidero and Ma'am Gina Fijidero, Ido and Fimidon Vandes, Doctors Erwin and Ruda Hardinico, Junjun and Goldie Juligi, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Mark and Meryl Mendoza, Doctors Norvin Hibieso and Ma'am Rosalina Hibieso, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni. Ang Diyos magapakamayo sa inyo. Doc Dick. Ginadayaw ka, ginapasalamatan ka namon Ginoo. Bangod sa imong pagupod sa amon mga palamati sa among mga viewers Ginoo. Sa pagtuon namon sang dako nga tema sa sini nga sulod nga quarter halin sa Abril pakadto sa Mayo Ginoo. About that great controversy theme. Among gitun-an Ginoo ang mga prinsipyo, ang imong mga palutukuran, ang mga pagtuon sining importante nga topiko, kag amon hibalaan ang imong kabubuton para sa amon, ang imong kabubuton nga kamitanan magulupod dira sa dalom sa imong gugma nga magahari sa amon nga kinabuhi, magahari sa bilog nga universo. Gani Ginoo, buligan nimo kami samtang kami gatubang si mga dako nga paghangkat sa kinabuhi Ginoo, kabay pa nga ang imo nga gugma magapuyo sa tagsa-tagsa namon nga kadipusoon, gugma sa ang Ginoong Hesus, gugma sa imo, kag gugma man sa pagpahibalo sa mga katawhan about your second coming. Madamong salamat Ginoo sa pagpamati sini nga programa, sini nga pagtuon sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Amen.